ako nagakalipay sa inyong padayon nga pag uh, support sang aton nga program kag sa aton nga mga church clerks mga hinigugma nga mga kauturan ikalima na ini nga uh, tion sa aton nga pagtuon sa sining semana nga ginatiguruhan na church clerk guide uh, series kag nalipay kita sa sining uh, privilege nga aton matunan ang pila ka mga importante nga mga bagay agod nga mapalapad ang aton understanding Mike ang tanan sa aton nga pag-perform sa aton nga mga responsibilities before kita mga utod magasugod liwat aton ginapangayo ang bulig sa aton nga Ginoo para sa paggiya niya sa aton sa aton nga pagtuon magapangamuyo kita walay katubtuban kag dalang pan namon nga Dios. Saliwat kami nagahatag sang pagpasalamat sa imong ngalan sa sini nga privilege nga kami maka tuon sang mga bagay nga mapauswag ang buluhaton diri sa WBC area. Luyag namon iga provide sa mga information ang among nga church clerks. Kag kami for this week nga amon ini nahimo hindi maayo ang amon nga mga uh, pag uh, perform may mga panahon but yet lord ikaw nagtawag sa amon kag ikaw naghatag sa amon sang privilege kabay nga ang ini nga series maka provide kag makabulig sa amon nga mga kaiglesyahanan. Agod ma ang pipila ka mga kinanglanon sa amon nga mga church members, labi na gid sa responsibilidad sa amon nga mga clerks. Salamat nga ikaw maghahatag sa amon sang kaalam. Kay gid pangayo, kaya saliga namon ini nga baton. Bangod lamang sa ngalan ni Kristo nga amon bugtong nga manluluwas. Amen. Mga kotoran aton iga end ang ini nga series sa pagtuon. Sa sining uh, uh, topic nga uh, gitataguluhan applying discipline. But mga kotoran sa ako ginhambal uh, may ara kitang uh, resource material no. Luwas sa aton nga church manual, my church clerk guide sa ako ginhambal during the uh, first presentation available sa aton nga opisina kag uh, mga kotoran pwede kamo maka request for a copy of this uh, guide through sa aton nga mga pastor ko sa diin man kamukuturan na pahamtang ko sa diin area just uh, inform sa inyong nga pastor agon nga ma-facilitate kag uh, makalabot ang church clerk guide dira sa inyo mga hinigugmang kuturan now sa sining uh, tion aton pagatun ang isa sa mga bagay nga sa diin nag-affect uh, sa aton simbahan. Kagluyag naton, kag aton gin share sa inyo nga isa sa mga kinanglanon sa isa ka clerk, hindi lamang sa iya strong spiritual foundation apang mga utod kinanglan ang aton nga church clerk Wilbers sa aton church policies and procedure agod nga mga church members naton magiyahan naton kag ilabi na gid sa tion aton nga mga meetings either sa aton nga church board meeting o kon sa tion business meeting sa aton nga sibahan ang aton nga clerk kamo nga mga church clerks dira mga utod mangin instrument sang Dios agod nga maklarify ang iban nga mga bagay nga ang aton nga mga church members wala maatagan Nawsasining ation at tunan kung paano i-apply ang uh, discipline. Si Ellen White nagsiling, "If a member falls into sin, sincere efforts should be made in order to rescue him or her. If the erring individual repents and submits to the discipline of Christ, he or she should receive another chance. And even if not repenting," Even when placed outside the church the servants of God still have a work to do in his or her favor they must fervently try to procure the repentance of the individual in addition no matter how the grave how grave the offense if he or she yields To the supplications of the Holy Spirit and confessing and abandoning the sin, he or she gives evidence of repentance. The individual should be forgiven and given a welcome into the sheepfold. The brethren should encourage such person along the good way, treating the individual as they would like to be treated if they were in his or her place, considering themselves least they themselves be tempted. Mga kotoran, matahag ang laygay sa aton sang espiritu sang tagna nga kun ang isa mapukan sa pagpakasala ang aton nga church mangin mahinalungon sa pagtratar sa sining Earing member. Ang laygay mga koturan, ang iglesia, masami dapat magahatag sa aton, bisan pa hindi maghinulsol, o kung naghinulsol, mga koturan, the church must always provide that earing member the second chance. Now, mga koturan, however, when grievous sins are involved, kung mga koturan, tama ka bugat nga sala ang nahimo involved, the church has two ways in which disciplinary measures must be taken. By vote of censure or by vote or to removal from church membership. So mga kuturan kung daw mahambal naton, kung daw sige-sige ang pag-violate, ang pagpakasala sa isa ka-member, mga otod, But yes, aton ginhambal in the opening mga kontra sa nga presentation nga ang church mangin mahinalungon. The church must always provide another chance sa aton nga mga iring member. Kag mga otod, it is the responsibility sa aton iglesia. Nabisan pa mga kotoran ang nag-separate sa ato nga church, ang gin-discipline mga kotoran. ang ato responsibility is mga utod to reclaim sa sining mga utod naton nga napukan sa pagpakasala. Ang church mangin minulongon sa atong ginhambal pinaagi sa laygay sa spirit of prophecy kay basi mga kotoran kita man sa iglesia mapukan sa pagpakasala mga utod kag kun ano ang aton luya nga itreat sa aton the same treatment nga aton man himuon sa mga napukan sa pagpakasala. However, kung mga utod sige-sige ang pag-commit after sa pag-perform, pag-administrar naton, sa laygay mga utod ni Ginong in Matthew chapter 18, mga kuturan. Ang church, maka-administrar sa mga ginatawag disciplinary measures kag ini mga utod amo ang ginatawag una by a vote of censure and number two by a vote to remove from membership. Makita natin ini, mga kotoran, sa Church Manual, page 63. Again, by vote of censure and by vote to remove from membership. Now, mga kotoran, ang disiplina pinaagi sa pag ginatawag natin na censure. Ano ini, mga kotoran? In cases where the offense is not considered by the church to be so serious as to warrant the extreme course of removing membership, the church may express its disapproval by a vote of censure. Sa pagdetermine mga kotoran sang iglesia, sa tapos nga sigi-sigi ang pag uh, uh, lapas, however, nakita sa church mga kotoran sa tapos ang pag apply naton sa Matthew chapter 18 how to deal with hearing church members apang mga utod ang ining offense nga nahimo sang aton utod mga kotoran gin apply naton ang Matthew chapter 18 gin apply naton ang paghalong sa pag daog sa pag pag reclaim but yet mga kotoran daw padayon padayon nga pag him or some offense against the church, mga kuturan. Kag nakita sa aton iglesia, mga utod, nga ang offense is not considered to be serious as to warrant extreme course of removing membership. Mga kuturan, the church may express its disapproval by a vote of censure. By a vote of censure na mga kauturan ang censure may duha ka tinutuyo. Number one, to enable the church to express disapproval of a grievous offense and has brought disgrace that has brought disgrace upon the cause of God. So, may mga kauturan ano ang katuyuan sa ginatawag pag censure sa isa ka member na ton bilang kabahin sa pag-discipline agod mga kauturan, ma-express sa church ang ginatawag disapproval of a grievous offense and has brought, that has brought disgrace upon the cause of God. And number two, to express offending members with the need for a change of life and the reformation of conduct and to give them a period of grace and provision during which to make those changes. Mga kotoran, hindi lamang uh, luyag express ang church ang disapproval sa iya ginahimo. Apang mga utod na ang gitapidalom naton ang isa sa ginatawag both uh, of censure mga kotoran bilang pagdisiplina agod nga mahatagan naton sang tinion nga ang isa nga ginatawag dagpakasala mga kotoran or earring member sa aton iglesia mighty on nga ma-change mabag-o niya ang iyang action mabag-o niya kag ma ang iyang kabuhi kag mga utod ginatagan siya sang grace and provision sa sining pagbag-o nga iyang pagahimoon mga kotoran a boat of censure sa atong manual is for a stated period of from a minimum of one month to a maximum of 12 months. Meaning, magsilig kita ang uh, vote of censure, mga kotoran, ini, sarang naton, madetermine ang iyong offense, a minimum of 1 month, and a maximum of 12 months. At hag kita mga kotoran, bahayin sini, it terminates an Earring Member's election of appointment to all office and removes the privilege of election while it is in effect. Anong bo siling masin mga otod? Kung ang isang naging uh, earring, considered earring, idalom sa boat of censure, mga otod, kung siya naga, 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 ginatawag, uh, currently, abi mga otod, siya isa ka personal ministry leader, ang uh, manual na kasiling, siya mga otod, pag-terminate uh, as department leader sa personal ministry. Kag sa tion mga kauturan, ng isa ka member na ara sa idalom sa ginatawaga vote of censure bilang pagdisiplina sa iya kag may election ang iglesia. Mga utod, wala sa iya privilege nga siya pagapilion. Meaning hindi naton mapili ang isa nga idalom sa censure mga utod sa tion nga siya gina disiplina. Okay? Sa ato siling, ang church mag-a-determine kung pila, kung ano kadugay ang pag sa iya, minimum of one month and maximum of 12 months. So, clear ini mga kotoran. Now, uh, members under censure has no right to participate by voice or by vote in the affairs of the church or lead church activities. Meaning, hindi siya makaparticipate sa pagbuto, mga kulturan. Hindi mas siya makalid sa ginatawag mga hilikoton sa iglesia, such as teaching, Sabbath school classes. Tudlo sa aton ng mga klase or lesson. They are not deprived, however. Wala sila ginapunggan sa ginatawag privilege of sharing the blessing of the Sabbath, school or church worship or communion membership may not be transferred during the period of censure. Bo silingon man kuturan kun ang isa gipadalom sa censure, hindi siya mga utod ma i terminate ang iyang nga pagka official sa church kag sa sang election hindi siya mga utod mapili hindi man siya maka sa pagbuto hindi man siya ka lead mga kotoran sa mga nagkalain-lain nga mga hilikoton sa church hindi ba siya, mga utod, makadumala sa Sabbath School class, mga koturan. However, hindi siya ma-deprive sa pagpanibahon. Maka-join man siya, mga koturan, sa ginatawag pagsimba sa Aurob Worship. And, of course, maka-join siya sa aton foot Washing or Ordinance of foot Washing and Communion Service. So, clear, mga koturan, sa aton uh, pagtuon pagtoon subong. However kun ang isa uh, sa idalong mga utod, sang discipline by removal from membership removing individuals from membership in the church the body of Christ is the ultimate discipline meaning magsilikita mga kauturan may duha kapag disiplina first is both of censure and of course both by removal from membership now mga kauturan the church is the body of Christ And the uh, mga utod, is the ultimate discipline that the church can administer. And pag-remove from membership is the ultimate discipline na ini inima administrar sa iglesia only by after the instruction given in this chapter has been followed, after counsel from the pastor or the conference when the pastor is unavailable. that and after all possible efforts have been made to win and restore them to the right path, should an individual be removed from membership? Ano mga kotoran ang bot siling isang aton nga iglesia do gusto lang i-remove dali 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 lang pa do pa si Gail mga koturan. wala pa ginaton mo observe ang lay guys ang sa Matthew chapter 18 in dealing with the earring member nagsala nga mga membro naton kasi ko sa ang clerk ikaw so pag delete lang ang ngalan. Ha? Pamula siyang elder. Mga kotoran, ang question is, ginaalaw ba lang natin? Ginaalaw ba lang sa atong church? Wala, mga kotoran. We cannot remove mga otod, Dali-dali ang isa nga member sa atong church. Ang iglesia, mga kotoran, mangin may nalungon, bahin sini. Ang laygay sa aton mga utod, mangayo laygay kon may mga ganyan kinatawag i-remove sa church membership ang isa. Mangayo kita laygay sa pastor o kon wala ang pastor, mangayo kita laygay sa aton nga conference. Mga utod. Ang laygay sa aton nga church manual nagasiling only mga utod. After all possible efforts tanan nga mga possible nga dapat naton pagay moon efforts have been made agod madaog naton to win and restore them to the right path should an individual be removed from membership. Tamak ang ikatag mga kotoran. I-remove lang ang isa mga kotoran sa membership sa itong simbahan only when kontanan nga mga possible efforts na himo na sa simbahan to win and to restore that erring member pabalik sa aton nga sibahan. Clear mga kotoran. I hope uh, at hug ini mga otod. Ang rason for discipline. The reason why members be subjects to this kind of discipline are the following. Mga otod, ano ang mga rason ng ang isa pagadisiplinahon? Mga otod, denial of faith in fundamentals of the gospel and in the fundamental belief of the church or teaching doctrines contrary to the same. Mga utod, anong nga mga basihan ng isa, mga utod, aton igadisiplinahon by removing sa ginatawag sa atong na church membership. However, clear na ton, mga utod, only when, sa tapos lang, nga ang tanan nga possible efforts, agod ma-restore naton ang isang nagpakasala, pabalik sa aton iglesia, pag doon naubos, nagigid mga kotoran, tanan nga waste and means nga ma-restore na That's the time, mga utod, na ma-remove na ang isa sa ato nga membership. But after nga makakonsult kita sa ato nga pastor ka sa conference leadership. Ano nga mga rason, mga utod? Number one, denial of faith in fundamentals of the gospels and the fundamental belief of the church or teaching doctrines contrary to the same. Two, violation of the law of God, such as worship of idols, murders, stealing, profanity, gambling, Sabbath breaking or willful and habitual falsehood, mga utod. Three, violation of the commandments of the law of God, which reads, mga kotran, uh, that is, law of God, ha? So, kulang ang aton nga, which reads, you shall not commit adultery. as it relates to the marriage institution and christian home biblical standards of moral conduct and any act of sexual intimacy outside of marriage relation and or consensual acts of sexual conduct within a marriage whether those acts are legal or illegal such acts includes but are not limited to child sexual abuse including abuse of the vulnerable, marriage is defined as a public, lawfully binding, binding monogamous, heterosexual relationship between one man, one woman. So, clear mga koturan. Number four, fornication which includes mga koturan among other issues. obispo homosexual activity, incest, sodomy, and bestiality. Number five, mga kotoran. Production, use, or distribution of pornographic material. Pwede ka mga kotoran ma-remove from church membership, mga otod, kung nag-reproduce ka sa ng mga pornographic materials. After, only after sa maidid nga paglaygay mga utak da wala na ginseng mga kuturan ways nga ma-restore ang ining putod naton nga naga-perform sini number 6 remarriage of a divorce divorce person except the spouse who has remained faithful to the marriage vow in a divorce For adultery or for sexual perversion. Clear mga kotoran? Ang innocent, no? Individual or party. Number seven, physical violence, including violence within the family. Bases, mga invases mga otod, sa ginatawag, uh, discipline. Number eight, fraud or willful misrepresentation in business. Kung nanginpapasakit kasalandaran sa public na magsiling mga utod ang negosyante nga uh, adventista dayaon ang kiluhan no fraud may dinaya ay sa iyang uh, negosyo kag sa tapos ang lay guys at tapos ang pag apply sang Matthew chapter 18 mga utod kung paano ma-restore back ang ining utod naton kag uh, sa gihapon sigi sigi mga kauturan din maadministrar naton ang discipline number 9 disorderly conduct which brings reproach upon the church do hindi alang dun kag uh, nagkabagay nagakabagay nga pagawi kag nagdulong ini mga utod sang kasalandaran sa aton iglesia number 10 adherence or to or taking part in a divisive or disloyal movement or organization. Ikaw na lead sa ginatawag ma divide church mga utod after sa mga paglay mga utod pwede ini mangin basis for discipline. Number 11, persistent refusal to recognize properly constituted church authority or to submit to the order and discipline of the church. Number 12, the use, manufacture, or sale of alcoholic beverages. Ngayon encourage nato na mga church members, mga kotoran, nga kung kachanggi kita, naga baligya kita, nagagrocery kita, mga kotoran, naga baligya kita sa mga supplies, may ara kita grocery store, kachanggi, at mga uma-uma, ginaprohibit sa ato church, mga otod, ang pagbaligya sa ginatawag alcoholic beverages. Kung may ara, mga kotoran, ang church mag-consider, uh, mag-alaygay, naton in a Christian manner. Hindi naton mga kotoran pag uh, himuon nga sa diin na uh, mangin offense, offensive ang aton nga pag-treat. Ang laygay sa aton sa balagang kasulatan, mga otod, let us always ginatawag uh, try na ma-restore naton. Pag himuon naton sa Kristohanon nga mga pamaagi. Mga kotoran. Number 14. Thirteen, I mean, the use and manufacture sale of tobacco in any of its form for human consumption. So, number 12, ang pagbaligya sa alcoholic beverages. Number 13, pagbaligya mga utro pagmanufacture pag-manufacture sa uh, uh, tobacco in any of its form for human consumption. Number 14, the use, manufacture of illicit drugs. Or the use of use or misuse or sale of narcotics or drugs without appropriate medical cause or license. So mga kotoran, mga invases sa kinatawag uh, discipline. Now mga kotoran, finally, sa katapusan, sa atong pagtuon sa uh, subject about kung paano ang iglesia mag-administrar sang discipline. Ang laygay sa aton mga otod, the church, ang iglesia, recognizes the need of exercising great care to protect the highest spiritual interest of its members to ensure their fair treatment and to safeguard the name of the church mga katuran it cannot afford to deal lightly with such sins or permits personal consideration to affect its action and at the same time it must strive to reclaim and restore those who err. Sabay nga ang ining statement manginsadsaran mga utod sang aton nga church every time maga uh, hunahuna kag maga uh, kita mga utod sa sining mga kulturan naton nga nahulog sa pagpakasala. Again, ako nagapasalamat mga kulturan sa inyong atanan for this week nga nagjoin sa sining Church Clerk Guide Series diri sa aton Hope Channel, Panay and Gimaras Facebook page. And I hope, mga otod, kag, uh, sa mga kauturan nga nag-join, uh, kag may nakilala ka nga mga nag-serve uh, bilang church clerk, you share sa sininga link, agon mga otod, ila ma avail ang ining uh, uh sa pagtuon, sa pagpamati, uh, sa sining mga presentation sa sini nga semana mga hinigugmang mga utod. Again, ang leadership sa West Vision Conference, pinaagi sa atong nga president Pastor Kerry, liwat naga-express gid sa pagpasalamat sa inyo tanan mga kuturan diri sa bilog nga Panay and Gimaras sa inyo nga padayon sa pagsuport sa aton WBC. Buligan naton ang mga bulhaton diri mga utod kag kun anuman nga mga talents ang may ara kamo I hope nga i-devote gamiton naton ini nga makatabang kita sa aton mga kaiglesyahanan no sa diin kamo nga iglesia mga otod sa pagbulig agod nga ang bulhaton sang Dios nga itugyan sa aton nga church aton ini makamplis sa madali nga tion kag kun matuman mga kotran makamplis ang ini nga mission then kita nagapati Christ will come kag sa aton kag uh, magkaupod uh, kita niya mga kotoran, magkabuhi. Upod niya. Tugtog sa walay katugtuban. God bless you all, brothers and sisters. This is my prayer. Magapangamuyo kita mga otod to close this uh, presentation. Liwat ginong Diyos, nagapasalamat gid kami ng ikaw nagtabang sa amon, sa amon pagperform, sa amon tagsa ka mga tungdanan. Salamat sa mga church clerks, nga nag-join sa sining series sa pagtuon ikaw ginoo magabulig sa ila igahatag sa ilang kaalam kakabay ang ining nga uh, pagtuon nakapasangkad sa ilang ihibalo bilang mga clerk sa iglesia akon man ginapangamuyo ang amon nga mga elders church treasurers tanan nga mga church members diri sa West Visayan Conference kabay nga sa amon pagtakop sa sining nga series sa pagtuon ikaw, O Diyos, amo ang nahimaya kag nagpasidunggan. Pakamayuha kami tanan again. In Jesus' name I pray. Amen.